Dok Ramil Oy, magasiling ang Diyos magpakamayo sa tuntanan, mag-aayong gid sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Sundayunin nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Hanggang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News
FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Isibon yung oras sa Pilipinas, alas 9:35. Ang oras, builog na nga ginadulong sa inyo sa kalwansang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kagsubong ginadulong sa inyo sa kalwansang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kagsubong ginadulong sa inyo sa kalwansang Extend Food Supplement for Men. Kagsubong ginadulong sa inyo sa kalwansang Mighty C, the alkaline-based nga vitamin C, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado
Aluhado, Kapulo, K5, Night Watch. K5, Night Watch. Oras naton mga ka-K5 nakalabor kita sa 41 minutos na nakaligad sa alas 9. Sa liwat may gabi na sa inyo tanang. May gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa atong makauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa atuman tanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka Component City sa bilong nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton Pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique, sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-Isla sang Palawan, kay Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa malabutan sang aton nga pagwaragon. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan K5 Night Watch. Sa kinandal mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad, luwad kita nga magatalakay na sang pila ka mga dalagko nga mga issues, mga top stories of the day, sang balita lokal, nasyonal kag international, mga may nitinit ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinaandan, mangin kaupon man naton karon ang mga balita na kag information alin sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters ay kang tanan sa ila nga manatipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Upon naton karon sa patrol ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo, upon man sa aton nga piloto ka-K5 Jason Talaron. Samtamin kaupon naton karon ng ato sining Chief of Reporters K5 Kim Kaluyo. Nagakuha man sa mga pila ka mga balita ka mga follow-up sa information diri sa aton. Kanta na sa mga nagkalahinabo sa ato sining dakban wa subong gilamang nga mga tinion kini nga gabi. Samtang sa iban pa naton nga mga balita ka information, kaon man naton karon mga balita ka information gikan sa iban pa naton nga mga K5 beat reporters. Lagi ka naman sa Iloilo City Hall. Support naton si ka-K5 Jenny Kauyunan. Balita nagikan sa Iloilo Provincial Capital. Ikaw po naton karon si ka-K5 Alex Escalante. Ang mga tipon man nga mga information, mga balita nagikan kay ka-K5 Karen Badilla. Sa kinandang, ako naman ang iyo ka-K5 John Aluhado Kapulot. Nag-welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Today is a Tuesday, February 11, 2025. Naton sa gihapon diri sa technical side ka-K5 Andre La Pastura and sa aton nga news center pun naton si ka-K5 Sunny Paunay and ka-K5 Joy Api. Lastan na sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton makauturan kay dugay-dugay nagakuha kita sa mga pila ka mga balita na kag information nagikan sa ato sini nga mga K5 reporters, mga follow-up sa may area sang Banwa sang Santa Barbara. Ini may kang tanan sa sining panibago naman nga hold up incident. Nagdunta subo lamang nga gabi sa may area sang Banwa sang Santa Barbara. Arena naguso ng hinold upanay sang kagabi mga ka-K5. Hold up naman dira sa may area sang barangay Hibawan sa Banwa sang Pavia.
Nasa din ang report ng informasyon nga daw ang na bigayon nga makuha diri mga ka-K5 sang mga hold upper daw naga labot kini sa 300,000 pesos. Ang na-hold upan among isa ka oil tanker mga ka-K5 kanagdulong kuno sang nag-deliver sang inang krudo dito sa may area sang Barangay Balabag sa Banuasang Pavia. Then after that siya nagpanglaktod padulong diri sa may area sang Barangay Hibawan sa Banuasang Pavia agod nga magparking. Ginlambatan ini mga ka-K5 sang kagabi dumadumduma sa aton nga mga tagpalamati no. Ginlambatan ini ang report nga isa ka gray nga color mga ka-K5 sang isa ka to Mitsubishi Mirage. Kag na may nagpanahog nga tatlo tanan ka mga tao dalon sa tanan may mga armas luthang. Kag wala labot sina mga ka-K5 ini ang tayaan ang driver sa among oil tanker kag ining truck mga ka-K5 kaging kuha ang sining nga koleksyon nga nagalabot sa 300,000 pesos more or less. Kadala ini sa sining driver matapos ini siya nagpangolekta sang ini siyang mag-deliver sang mga gasolina kag krudo dito sa may area sang Banuasang Pavia mga ka-K5. Standby sa aton nga mga tagparamati sa aton makauturan ha. Samtang standby makamo sa aton sila nga mga tagparamati kay niara naman nga hold up sirin naluntad sa may Banuasan Santa Barbara ho. Kaya guys standby kamo kay aton na karon nga kwaon nga mga follow up report nagikan sa patrol with K5 Kim Kaluyo padulong sa mga lugar agod nga kwaon ang ining informasyon ka mga pila sa mga pinaka latest nga information kag kung bala paano natabo ining insidente mga ka-K5 sang pang hold up sa sining biktima na namaliwat dito sa may Banuasang Santa Barbara. May nakahadlok, may nasang may ginakurog. Tanan-tanan subong nga mga hold upper kamakawatan ara nagalapta na naman, nagasige na naman nga kay man wala ini isang kahadlok mga ka-K5 bangon sang siyempre, lain gid man iya mga ka-K5 ang ginatawag naton nga inang ginarespeto sa ngato sila nga mga pumuluyo nga pagpamunuan o ginatawag naton nga political will mga ka-K5 ikomparar sa sining puro na tanan hambal kag wakal nga wala man nagatupa mga ka-K5 wala sang konsentrasyon when it comes to crime o kriminalidad ang paghahambalan. Nagbalalik naman nga daan ang perte kadamo nga illegal nga druga. Pagkatapos, kung pahambalon mo nga aton nga syudad mga ka-K5, daw ipasibangod pa nila sa iban nga mga tao ang paglala sa illegal nga druga diri sa syudad sa Iloilo. Nga sa diin, kung ang aton nga syudad sa Iloilo, ato sini nga kung aton kisini nga pagalantawon mga ka-K5, ang nagauyat sa atong syudad, ang nagapasimuno sa atong syudad kung sino mga public official sa atong syudad kag sa atong nga probinsya, amo ni sila ang dapat nga pamangkuton. Kay ara under sa inyo nga jurisdiction kag kamo ang nagapasimuno, kamo ang leader diri sa atong nga syudad kag probinsya, dapat supposedly kamo ang may-ara nga direkta. Nga direkta nga may supervision sa mga katapos ang kapulisan naton. Sa mga katapos ang Philippine Drug Enforcement Agency, labi na ito sila nga mga pulis. Nga sa din, pwede ka mo makadirekta mando sila kung anong gusto nyo matabo sa ato sila nga syudad ka sa ato nga probinsya. Hindi kayo pasibangon nyo pa sa iban nga mga tao, mga ka-K5, kara sa inyo mga puder o hindi bla. Turyan tara karon mga ka-K5 diri sa ato sila nga pagpangalagad. Dirigid lamang sa K5 Night Watch. Samtang sa iban paginaton nga mga balita kag information sa dugang naton nga mga balita lokal kag mga headlines kini sa ato sini nga pagpangalagad sa ka senior citizen ang in report
Mga ka-K5, arestado sa giniwat nga drug bypass operation sa distrito sa Mandurriao. Hara na. Wala pili mo. Wala pili ang baligyanay sang Shabu. May bata, may tigulang, may tambok, may niwang, may dalaga, soltero, laon, balo ka mga binayaan. Dalas-das na mga senior citizen. Hindi lang kay mga bata o kung sino pa nga mga tao na gabaligya sang Shabu. Subong pati senior citizen gabaligya na Shabu. Mga ka-K5. Gani standby sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa ato mga kauturan. Kaya ato na karon nga pagatalakayon. Dirigid lamang sa ato sini nga pagpangalagad na diri sa K5 Night Watch. Samtang sa ibang pinaton nga mga balita, sa ibang panaton nga mga headlines, masobra 100,000 ka mga kampe o mga sobra isa kagatos galing, hindi 100,000 masobra isa kagatos ka mga campaign poster ang ginbaklas mga ka-K5 sang Iloilo City Comelec sa unang adlaw sang Uplan Baklas nga pinang baklas ini laruhon na to na ang mga ginapang baklas ang Komisyon on Election of sa taga Comelec amo ang mga nasyonal nga mga kandidato sang poster. Mga nasyonal nga mga kandidato. Hindi pa pwede sila kapang baklas sa isang lokal kundi mga nasyonalang nga kay man mga ka-K5 wala pa yan nagasugod ang campaign period sang lokal. Ang campaign period sang lokal mag-start pa sa March 28, 2025. Marso 28 pa. Chiringon, sunod pa nga binulan. Kung pitsa 11 pa lang tao Mga isa pa kabulan kag tunga. Mga ka-K5 ang nabilin para nga magsugod na ang ato sini nga campaign period diri sa lokal. Subong nag-start na February 11. Nag-start na mga ka-K5 ang campaign period sang ato sini nga mga national candidates mga ka-K5. Sino ang dapat nga nakabig naton nga mga national candidates? Of course, ang nagapadalagan sa pagkasenador. Kag ang mga nagapadalagan sa party list. So, buot silingon, ang mga national candidates naton is only ang senators and party list lang. Kay way pa man kita ya eleksyon sa pagka-vice-presidente kag sa pagka-presidente. So, ang halin naman niya sa pagka-congressman, sa pagka-gobernor, sa pagka-mayor, sa pagka-board members, sa pagka-konsihal sa syudad kag sa mga kabanwahanan. Ini tanan-tanan mag-start sa March 28, 2025. Marso 28 pa na ma-start ya mga ka-K5. Sa malipot nga sugilanon K5 Andre, pagkatapos ang Marso 28, ikaw lang anay bulos programa di. Kay malib ako anay temporary for almost 45 days. 45 man lang nakadlaw. Kung silingon isa ka bulan kag tunga Andrea. Kung lawon ka sakon, kuan ka lang, message ka lang. Tawag ka na sakon kay padalaan ta kasang tingog ko nga nagaprograma. Mga ka-K5. So sa buot silingon, mga 45 diyas lang pagkatapos sina mga ka-K5 sa ato sining campaign period. Balik naman ta. Kitay naman taliwat, balikay naman ta. Pagkatapos sina kundi campaign period halin sa Marso 28 hasta sa Mayo 10. Hasta na sa Mayo 10. Ang campaign period March 28, April to May 10. Pagka May 11, rest day. Pagka May 12, eleksyon. Pagkatapos ang May 12 nga eleksyon, proclamation sang mga nagdaog. Proclamation na ni Councilor John Capulot, aragay kalain. Ay kalain.
Laban-laban mabuslo naman ni sungad sa akon nga makilala nga mga hisaon ay kalain. Pagkatapos, mga ka-K5, no? Sang inang May 12 may eleksyon, kundi proclamation na sa mga nagdalaog sa lokal kaysa nasyonal. Kung panangitan nga hatagan kita sang tsansa, madaog kita, iproklamar kita, mga konsyal sa sunod silulo, ay kalain! Kalain sa part ni Hieronimo. Ay puwerte subong ang iya nga pagpagwa sang financing para nga bakulon ang inyo alagad ay kalainin. Ako wala ko nagasapak kay balan naman asang mga pumuluyo nga ang ginahimo-himo nga istorya pangguba lamang bangod sa politika ay aragay. Aba. Abi nila sa akon madisturbo ang akon nga pagpadalagan. Ang masabat ko lang sa inyo, ilabi na gid si Dapuga King nga para utang. Ang masabat ko sa imo, upod man sa inang isa pagid, kag sa iban pagid nga mga mahisaon, masabat ko siya mo niyo, ble. Ble. Ay, hindi sarapakon. Kay nga mga pikon. Ble. Ang una pangutos pierde. Ble. Ayos. Kaya talaga rin magka-K5 din sa ato sining nga pagpangalaga ato sining maging pang headline. Dugang pa nga mga balita lokal. Kabatuan Vice Mayor Ronelo Caspe wala pa sang sabat sa paglusong sang isa ka pumuluyo o pagsulong sang isa ka pumuluyo sa iya opisina kag pagtawag sa iya nga wala huya nga agi kag animal at saka sakit magklase ka mga tinagga man inyong ginpang butang di ba basi makwanta ni basi ma-take down kita diri sang Facebook. Ang agi nga dani ti discrimination. Ang animal ni ti pamuyayaw sang isa ka tawo. Di ba hindi pag-igawon sini ni Kwan ilulumit? Grabe nga mga tinaganing gingamit siyaw ba? Sakit man iba? Wala huya nga agi kag animal. Ay kalain. May rason ha? So diyan talaga rin magka-K5 diri sa ato siling nga pagpangalagad. Samtang CDSA 3 nakakuha sang kampyonato sa elementary level kag para game sa Integrated Meet 2025. Nagkaroon ako ng mga bila kamarita kag standby sa ato magkauturan. Kaya ato nagkaroon nga pagkuha ng mga detalye sinisang mga balita may kang tanan sa ato sining nga mga ginpang headlines sa mga ka-K5 kag sa ato naman nga mga balita nasyonal. Mga ka-K5 sa mga headlines naton sa balita nasyonal dako nga bahin sang Bicol Region kag Mimarupa ang nagapabilin nga nalubong sa tubig baha. Grabe ba sa aton riya daw way man tayo ulan di pre sa ibang nga lugar galiyo galubong na sa tubig baha. Samtang presyo sang bugas sa Rice for Sale program sang Department of Agriculture magapagabuhinan pa umpisa sa buwas nga adlaw February 12. Aba may buhin mayad. Samtang President Bongbong Marcos pasalamatan si Cambodian King Norodom si Hamon sa pagpardon sa 13 tanan ka mga Filipino surrogates. Standby ka mo. Kato man nagkaroon nga pag-istoryahan diri sa ato sining nga pagpangalagad sa K5 Night Watch. Kinatamyaw sa maing gabi si Jeme Arisgado, 49 anyos, taga San Isidro Haro. Tanang
ginkuha nga mga baligya nga herbal may kwarta pa. Aba, grabe ha. Ha? Tagasa ni Sidro Harot, tanan ginkuha mga baligya nga herbal may kwarta pa. Magrabe amo ni sang amo ni sang ginhold up. Uy sus. Ang duha ka mga suspect nagamotor kag nagbalabag sa iya. Tutukan pa siya kuno sang pusel. Ginbakal siya kuno mga herbal tapos napatungan lang nila sang sinintimos. Grabe. Kuha ni sa negosyante kabaligya sang mga herbal. Kabay pa nga hindi lang klinika DTX 500 ka may TC ang mga ginapabaligya ini ginapamakalya niyo. Mga ka-K5 no. Ano nga mga herbal ni? Kabay pa nga kuan lang ang herbal sa akong nakilala. Ano nga herbal na K5 Kimberly ang Balanyos? Kung Balanyos na iyan na ni Kwan, iyan na ni nang butikado. Kung Balanyos. Pero kung mga Kwan, kung mga kapsul naman, laban-laban, iyan naman na sang Kwan, sang inang kapalmoks. Mga ka-K5, okay, standby ka mo. Kwaw na ko na mga follow-up report karon nagikan sa patrol naton with ka-K5 Kim Kaluyo. May kang tanan sa sining natabo nga pagpang-hold up dito sa may area sang Banwa sang Santa Barbara. Ang mga balita ngayon nyo nabatian, ang builog na ginadulong sa inyo sa kalwan sa klinika DTX 500 kag Mighty C, mga kaki-5 di Power Duo sa klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy, mga kaki-5. Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw dapat nato nga pagaimnon. Nga bangod kay ining Power Duo sa klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy, klinika DTX 500 kag Mighty C. Mayo ini para sa aton nga mga pamalatian. Labi kag labaw sa tanan sa mga kultura naton mga K5 nga may mga pamalatian katulad sang diabetes, hypertension, mga bato sa kidney, mga Alzheimer's disease, kag iban pagid nga mga klase sa mga pamalatian, ulcer kag cancer. Ini mga K5 ang matinguhaan nga ma-prevent pinaagi sa pag-inom naton sang klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Nga kay man ang klinika DTX 500 kag Mighty C mga ka-K5. Ang puno ini sa ginatawag naton nga anti-carcinogenic properties. Mga ka-K5 no? Agod nga mapunggan ang pagtubo sang mga bukol sa aton nga lawas. Kag mataas man kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSA o kon D-sugar cane extract sang klinika DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer mga ka-K5. Kag ang Mighty C na naman, amo ni sang isa ka alkaline vitamin C ang kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities, no? Agod nga patyon ang mga guba nga mga selula sa aton nga lawas through apoptosis bago pa man nga ini nga mag-mutate kag mangin cancerous. So mga ka-K5, basta gani mga pamalatian sa lawas naton labi na gid ang pag-prevent naton sang cancer nga nagatubo sa aton nga lawas mga ka-K5. Dapat kinanglanon kay nagakangay kana dapat gid naton nga pagahimuon nga mag-inom kita sang The Power Duo sang klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Nga amo ang klinika DTX 500 kag ang Mighty C, di alkaline based nga vitamin C. Klinika DTX 500 di superior antioxidant. Mga ka-K5, be protected from diseases. Take the Power Duo of Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Mabakal ninyo ini ang Klinika DTX 500 kag ang Mighty C sa tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar. Pwede magkawo nga makabakal sa mga sa Shopee. Order ka mo Shopee kung mga taga Hong Kong kamo, Singapore, Malaysia, US o di madang mga lugar. Order ka mo sa Shopee kay i-deliver ina sa inyo nga balay gid sa pirtahan nyo. Mga ka-K5 sang Shopee. And magluwas na, no? Pwede ka mo makabakal sa tanan nga mga klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Ara sa may Pasig City, dira sa may Barangay Poblacion, no? Sa may Salvacion Street, corner Ipani Street, Barangay Poblacion, Pasig City. Sa Cosmart da sa may Banwa San Kalinog, may ara man dira nga
Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Hindi man kamo makakadto dira sa may area sang Barangay Baybay Norte, labi na sa may Orbi Street. Barangay Baybay Norte sa Banmasang Miagao. Kag lapitan na sa merkado publiko. And of course, diri sa Iloilo City, alin diri ari lang diri sa may tupad sang Robinson's Haro. Tubig sak ari diri sa may Centro Birch International Schools or International College ang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Wala ka mo kapa-check up, don't you worry. May libre nga check up mga kaki-5 ang tanan nga mga opisina sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Ayos, tanong pag ginahulat nyo. Kung gusto nyo mag-ayo, take the Power Duo, be protected from diseases, take the Power Duo, Klinika DTX, pabahanid ang Mighty C, adlaw-adlaw mga kakifay. Alas 10:06. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag butaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluho sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko sa to, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-actually sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadala sa laban. Yes, wala pa yun na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si Kat5 Manilin Abarawan, o kung mas kilala bilang Manulay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno.
Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagnan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninunga nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa ka haligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sang bayaay, bisan, anuman na Handa ang palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-inom sa bagong nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kaysa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold gid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minhoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang ating nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay.
Ukot nga magkaplanay aton gid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss, nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencean ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pangalaga ng aton nga oras karon. Nakalabot kita sa 17 minutos na nakaligad sa alas 10. Dugay shout out aton nga mga followers ha. Standby kamo sa mga followers naton don chuburi kay katagan ko siya inyo sini nga mensahe. Labi ni ganyan sini nga pagpa-shout out diri sa aton nga pagpangalagad no. Sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5 sa sini nga mga tinion, check na to na yung latest weather report nagikan sa aton nga lokal pag-asa. Pud kita mga ka-K5 sa kay Engineer Charlie Depra. Engineer Charlie Depra sa latest nga weather report. Good evening, go ahead. Yes sir, mga gabi sa tanang atag palamatis ang K5 News FM. Yan pinakuling lakas sa panahon karon yadda Pebrero 11, 2025. Shoreline nag-apekto sa eastern section ng Southern Luzon. Northeast monsoon naman nag-apekto sa northern kag central Luzon. Ang bilog ng Western Visayas, particular ng siyudad sa Iloilo, magapangibabaw kung kisa magalumon tutop, magalumon niya kalangitan. May mga isolated ng mga pag-ulan pagpangalat panaguob dalas ng easterlies. Makasarangan naman niya hangin, maghahalin namin na nasidlangan, magadalas ng makasarangan, tugtog mabagong mapagbalod sa kadagatan. Antad sa atong temperatura na sa 25 to 29 degrees centigrado. At daw nagatuno dalas 5:57 kaya sa hapon, magabot na alas 6:11 buwas sa aga. Kaya kamo na pinapauling na lakas ng panahon gikan diri sa Iloilo Pag-asa, Charlie Depra. K5 News FM Kampiyon Report. Salamat kid, nabatian mga ka-K5 ang latest weather report nagikan sa aton nga lokal Pag-asa. Pud kita sa kay Engineer Charlie Depra. Ati share line gapon ang mabatyagan pero sa mga area sang Mindanao. Mga ka-K5 ang rason nga sa mga pila ka mga lugar dito sa may area sang Mindanao mga ka-K5 ang nakaangkon sang pag bulo-baha-baha no. Ilabi na gid sa may ining area mga ka-K5 sang kwano sang inang Mimarupa
area, mga ka-K5, no, sa mga area sang Bicol, no? Daw mo ning mga lugar ang naigo sang pagpabilin sang baha tungod sa sining share line nga nagaluntad diri sa aton mga ka-K5. Mangkot ko ang taga-Pag-asa nung butsilingon sang share line, no? Kamo kay Chindi kamo. Mo na mangkot kita. Kahit siyempre sila na kay Chindi ko nung butsilingon mo. Mga ka-K5. Share line butsilingon ang pagtabo gali sang bugnaw kag sang kuano? Kag sang init bla, no? Hangin sang amihan kag habagat. Okay, 500. Nagaresulta ina sang panaguob kag pagpangilat. Kag amo man resulta sang pagtugas sang galom kag pagbubo sang ulan, mga ka-K5. Sa mo na sa nag-epekto sa aton subong kung panangitan nga may mabatyagan kamo nga pag-ulan-ulan. So tabi si K5 aron way siya. Way pa tigo ni madiskuta. Ba. Nila, may exercise. Sige. May exercise kita, mga ka-K5, kay damo ga request dio. Pero antes ang exercise, pang shoutout tani ato sini nga mga followers, okay? O ari. Diri kita sa ibabaw halina. Sa kay Ging Paragiton, good evening Sir Idol John kag sa tanan. Sa kay Novian Bahade, Sir John, good evening. Kay Reynan Garalda, thank you for the heart. Good evening kay K5 John. Kapulot Idol watching. Kay Wilbert Libuna, good evening Idol. Councilor John Kapulot, bari naman itawag mo naman ko Councilor, may mabuslo naman ng bakag sungad. Okay. Sakay Nilos Indencio, good evening. Sakay Inilin Villamor, good evening Idol John. Kay Catherine Suwa, maing gabi man, thank you for the heart. Sanggugma, sakay Linda La Cruz. Good evening Idol John. Shout out lang dira sa mga taga San Juan Mulo, sa family de la Cruz, sa kay Novian Bahadi, Saktogid, siling to. Kay Verna Salvilla, good evening Idol John Kapulot Aluhado, okay. Sa kay Jefferson Agudines, Boss John Idol taka, shout out ka sa Agudines family. Kay Jessica ka France, okay. Sa kay Verna Salvilla, siya niya PDP laban butuhon ko Idol. Ti mo na diretso, no? Imo gina diretso kung sino ang imo gusto nga butuhon nga mga nagadalagan sa pagkasenador diri sa Pilipinas, mga ka-K5. Okay? Sa kay Nobian Bahadi, sila niya gadagta na ang Shabu, hold up, kag pagpatay Sir John, grabe nagid ya kalibutan subong kalala. Way kamo kita nga may mga babae gani nga pakita-kita sang ila sini nga pagsuyop sang Shabu. Gina video nila ila nga pagsuyop sang Shabu kag pagkatapos i-post nila sa Facebook. Naga pinasikat ang mga yudikakak na puro pa na mga babae. Kumadakpan o nami pang kumadakpan mo lang ni. Nami pang pitkon ilang mga talinga. Babae Gapakita-kita gid kung paano maghiligop ang Shabu sang Shabu, mga buisit nila nami pang Okay. Iban pa nga mga followers. Si Verna Salvilla, siya niya si Kiwi Pla Idol, doon na tamaan na gid sungad ya. Bailan da sa patamaw. May nga ba kiliwi dugang sungad ya da. Si kay Jo Mariwakay Bilonyo, nya good evening Idol John, kita ay lang sa ICC sa 23 kay Abalos kami. Nanong 23 man, pitsa 13 na. Hindi sa 23 ha, 13. Kasi kung 23 yaway kay mo to sapon. Sa 23 ka pa imo yan sa pitsa 13 na. Bot silingon sa Wibes na ning adlaw. Hindi 23, basi lingin ulom niyo. Basi pagkato mo to, ay natawo to, okay? ICC na sa pitsa 13 na, no? Sa kay Richard S. Pistanyo, good evening mga ka-K5 kag Idol John Kapulot number 1 sa Councilor. Abaw, laban-laban buslo naman sungad ni sang isa pag ito.
Laban makiliwi gini ba sa ibande ang isa to laban mabuluslo gini iyang tiyan. Sakay Wilbert Libunan niya Sunlo Giro sila ay man Sunlugon sila idol abaw ari pagid isa pagid Sunlo Giro pagid. Sakay Vince sa Barabuna, good evening Idol John. Pa-shoutout na sa leader mo sa Barangay MacArthur sa Family Barabuna kag Poras. Oy, sa mga leaders na tundra sa Family Barabuna kag Family Poras da sa may Barangay MacArthur. Ara na kami kagina mayong gabi lang. Thank you sa pag-akomodar sang Team Sulong Gugma. Da pamatyagan kong Barangay MacArthur bala mga ka-K5 o. Pagkato namon to kagina. Hindi ka na pwede nga maglibot pa sa mga balay-balay ka magpangamusta kay nga Gawros pa na nga tawar na sagwa. Nagasok-sok na sa mga bayo pula kapag tapos may dala pa nga banda. Gadram pa sila ka mga turutot. Yung hindi kayo mo kita sa may mga drum ya kag mga turutot sila nga dalaya. Tapos daw halos bilog nga mga pumuluyo sa Barangay MacArthur. Adaway nabilin sila nga mga pamalay. Tisiling ko, magkanto kita sa mga pamalay-balay kag magpulo pamangkot kung ang mga problema nila. Sino pamangkoton ta? Kay sarado mga balay nyo, kaya rin na magkamutanan di ka ulupod sa ton. Okay. Sige pa. Sino pagid? Sa kay Emma Castro Kabilanda niya, good evening Idol John Kapulot. May gabi man. Rodel A. Islaes, good evening. Sir, watching from GMGC Aircon Maintenance Service Shop. Sa kay Christine Gardusida, may gabi man. Len de la Cruz, good evening Idol John, shoutout lang dira sa San Juan Molo sa Family de la Cruz. Kay Cyril Deloso Baliguso, good evening Idol, ang radyo ko. Di na nga ako, si mo to si K5 AJ Cordoba. Siya bakula kung ikatag. Si Ryan Mark Perez, good evening Sir John Kapulot. Nami naman ni pamatian ang mga mabugnaw nga laragway ni Boss Kapulot. Aba. Sa kay Jomar Matiliano, pa-shoutout sa Family Matiliano. Kay Romel Ibon Bunda, maayong gabi sir, sa imo Idol John Kapulot. Nagkita-agi na sa may Aguinaldo Lapas, aga pa. Idol, ngayon ko radyo mo ha. Timing day off ko. Ari lang ko di sa Barangay Rima Rizal. God bless, my number 1 City Councilor of Iloilo City. Thank you ha. Di ka magkabalaka kayong radyo mo ginapangita ni. Kung hindi ka mahatagan gani, ako na bahala mag-distinguer kay AJ. Kung hindi ka paghatagan ni AJ, si AJ dalawang ko na simo kay ipaguripat. Nagapamati man kami din ni mother ko sa imo. Ginatunog yung ginang radyo niya sa iyang kwarto para magkabati man ako sa akong kwarto kay wala ko yung radyo. Please greet my mother, former Barangay Kagawad Melalin Lalin Bunda. Siya may K5 ng radyo. Ako ya wala pa. Sige. Sa kay Marbor ka, may gabi Idol. Wilbert Libunan, yan nami paubo sa ila. Kung madakpan sila, nga nagasuyop, amo gani, pati ang aluminum foil, blay palamon mo sila. Sa kay Marjorie Carmen Rivera, good evening Sir John. Shoutout tira sa inablos ko sa nga si Yan Salvador, kag Rivera, Artieda, family sang Pali Mandoriao. Thank you and God bless. Kay Ralph da Saluntao, good evening lang da. Sa kay Migo mo Dops, dupla ba? Sa kay Nin Fatahala, niya butulon ta, butuhon ta Idol ang nagapamatay sang adik. Abaw. Sa kay Reynaldo Caspe, good evening number 1 Councilor John Kapulot. Thank you. Number 1 naman tapos man pagwaan naman ta sini kwarta ni Dapuga King kaga hanusan tudo sa radyo. Kamo lang pirmi ga hambal nga number 1 ko bala nagit kamo nga hindi sa gusto nga mag number 1 kita. Ano
Gusto yung number 1 ang bata, nga pitla. Sa kay Chirian Mihadan nga, hi idol, hi man, kamusta na dang imo nga kwan? Inang Mayo pa si idol na special mention niya pang RMC. Ati uwi, may gabi na sa mga taga RMC Pharmacy dira sa may barangay Tagbak sa distrito Sangharo, no? Silang hindi ka makabalaka kay dalan tagi kada makachimpo, dalan tagi kada sang kwan sang ano ganin niyo, extend food supplement for men nga paborito sang mga kwan mo, sang mga customer mo. Sa kay Johnny Diluso, good evening Idol John, tamyaw lang sa San Roque Haro. Sa family Dilindo, Susa Ortez kag Hibionada family. Salamat kid Idol. Sila ni Chirian Mihan niya, ahay. Sila niya sa kwan niya, nga pirmi kota sa herbal, wala gid Tebal mo mga dalok-dalok na sila, mga sungak-sungak na sila mga tabo. Nga imisyonan nila imo abi butika, kaya man sila sa may ginakuha dira nga komersyal. Dili kami nga ko balin kamo nga ilan ang hampang na puro talang kwarta-kwarta. Sige lang pangmiguha lang sila gyapon. Mabalik man gyapon sila. Di na maglabot sa 200 sa ilang nga edad ka magkalamatay sila. Sa kay Rigboy Tubalor Tamayor. Good evening kay 5 Idol John watching from Pasig City. Ayos. Conforme si Chirian Mihan niya laban gid. Amugid do. Kita nyo nga akong gina-distribute nga supposedly ako ma-distribute sa inyo da inagaw pa nila. Man mga sungak-sungak. Mga dalok-dalok. Hindi man nila madala ilang kwarta, labi na ang kwarta nga ginkuha nila, nga ginpangabuang ang kwarta ginakuha nila, ginapangabuhin nila, wala nag-agi sa pangabudlayan nila, nag-agi sa panunto, nag-agi sa pahapos, labi kag labaw sa tanan, nag-agi sa inang pangmalisya kag paghatag sang malisyoso, pagpanghingabot, hindi na magkuan, hindi na magkuan hindi na nila madala sa kwan sa dalom sang ilang lulubngan. Okay. Sakay hindi ko na pag-imensionar Chirian Miha, no? Kaya binlan na karon ga kwan ko bay da hatag sila da tanan pa buraw sila da ilan na lang na. Total may-ari man ko diya sang Klinika D3 Bio, nagdamo pagid gani, no? Klinika D3 Bio, Klinika DTX 500, Mighty C, ang Extend Food Supplement for Men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. O, kita nyo? Ang ginkuha nila sa akon, isang nagbulos, 5. Hindi ko mo kita naman. Mo na basta ginadaog-daog ka, ang Ginoo nakita na sang Ginoo niya baw. Ginkuhaan nila si John Kapulot pala nga buyanan, no? Kuha nilang isa noon nga mo nga pangabuyanan niya. Ari kay balikan ta. 5 pangin balik. Sa kay James King. Good evening, Idol. Mamangkot kami si imo nga halo-halo gid. Halo-halo gid man apelyido mo. Hihihi. Buari man na nagpamango-mango ka naman imo. Iya nga hindi ka man mango man. Ara sa ngalan ko, ara sa akon nga Facebook page, ara sa akon nga Facebook nakabutang dang aluhado. Mga aluhalo man imo yaman. Okay na da sa pamango-mango, blari man nga nagpamango-mango do pariyo ka man sa kilala ko nga mango nagadaan nagpamango-mango pagid. Okay sakay Emilita Montelebano Gonzales. Good evening, Idol John. Okay. Sige. Extend lang ang kulang sa RMC Pharmacy, sa kay Chirian Miha. Extend lang ang wala. At sige, dulungan na extend. Dila sa RMC Pharmacy. Sa kay Dionisio Cordero Supapo, John Caps, listening here in Saraga Sports Arena. Ay, mayo gapamati ka da. Sa may Saraga Sports Arena. At very good,
gabida sa mga taga Zaraga Sports Arena. Suwong man sa kay James King nya daw joke lang na kay palangga kadaan namon niya pinaka ano man tuig wala ka namon na pamatian ari ka na gali di hehehe misyon na po idol. Okay. Gina-joke ako gali siya yung yapi mo apelido halo-halo. Sige. Sa kay James King da, mayang gabi kasi mo na, gina-joke naman ka. Okay? Sige. Naman, tama exercise ta? Ngaton nga mga exercise girls, si Verna Salvilla, parar ka na, inday Verna. Parar, si Ria Capanas, abi, ko na, hambalato. Ngaton masaot. Nasugata ko gina na atubang ko ginang iya nga mga pamilya, mga katiyuan niya kag mga katiyaan niya sa may MacArthur na kwan ko na istorya ko kay gina. Ang mga pamilya yato. Dira sa may barangay MacArthur sa Lapas. Mga family nila nga puras kag ano ganito man ang kaginabla to yung panglawag ko to. Ari-ari may mga talamyawon gid sa may MacArthur ho diga pamati kay kagina. Naghambal sa nga siling nila kwan abe shout out kami abe o ari bebebe pang diin to gani man mga kaki-5 ay di na tuman dali lang gid ha kay pangitaon kung mga talamyawon diri ho dito ginbutang ni kwan man ginsen sa ako ni Angel man dali lang gid ha kay may mga ari kita diri nga talamyawon mga kakipay. Bari galio, no? Sa may barangay MacArthur Lapas, mayong gabi sa kay Princess Dayan Esteva kag sa Barabuna family. Gapamati diri sa aton nga pagpangalagad. Diraman sa may barangay Lopez Haina Norte Lapas sa Hostalero family, Francisco family, Galbe family, Jimenea family, Melie Flores family, Sorilla family, kag Madrinilio family. Mayong gabi na sa inyo tanan-tanan siling nilaw mandam ka lang sila hindi ni mo pag-shout out. Gapamati kami simo bala kada gabi. Tinamo-damo gali kita listener. Sa mo nagaling nga number 1 kita kay 5 Andre. Kay testingan mo libot sa mga barangay. Siling la K5 John. Idol. Lalan na sakon K5 John kapulot na. Okay, no? So, mayang gabi gida sa mga tanan-tanan. Prepara na kamo ha. Shout out idol sa kay Saot idol kay masabay na kami ayos siling ni King. Si Hudlong Montana preparar sa prepara na kay masaot Dionisio Cordero Supapo. Insa gina moy kausa pihak nga istasyon atiba si pamatyagan ng panglantaw na si tsura ko amui kung gusto mga mag-intrati moy ka man sakon Huwag ina problema sakon kung moy nyo ko ti abi nyo amo ko ti okay lang galing kung makabalo lang maghalamban ng mga amo labalaban pang birahon kamo ka amo balan ko man niya hindi kuya amo hindi bla so, why ko na iga pangakig, why ko iga pamikon? Pero sabi mo, muyo nyo ko. Why ko niya, iga pangakig, why ko iga pamikon sina. Nan nga di ano, ginabi karon ng malain, da kung mag-amo ko. Importante, buhi. O hindi, Black K5 ba, Andre? Why ko iga pamikon sina. Ang lain sa ila, kay kung tawgon mo sila gani nga butikado, no? Bitukon, mga kaki-5, ang matay kirap-kirap na, ang isa na da ka ang kurma nila blakon aga, upod ang kalbo. Mang matay nagkakirap-kirap, mabalaan mo gid nga bitukon. Kay kung hindi sa bitukon, niyang kalabanan nga mga bitukon, lang tawan niya, makutan niya mga doktor, bla. Kay kung makita nila nga mata, kirap-kirap na, pirmi ka pisok-pisok mataya. Ang hambal sila sa doktor niya, bilang taon, tabi niya purgahon, kay basi bitukon ka. Tistingin nyo lang kadto, kag tistingin nyo lang atubangan na siya, inang niwang blan nagadako tiyan, kag ang upod niya lang kalbo kunaga.
Tistingin nyo bla, kwan na bla, tistingin nyo bla, tubang bla, kag lantawan nyo gin mataya, targitan nyo mataya. Kay way patay na kisap-kisap ka mataya. Ibot silingon, bituko na. Akon, way kuya gakwan. Gusto nila personalay. Personalay man eh. Kuya problema. Kagang gusto ko lang ipabalo sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kay man may kwan among budgetan na sila sa dako-dako daw milyon ang budget sila sa ila para gubon ako. Nakita mo hasta sa ibang istasyon may mga komersyal para na pangguba sa akon. Para nga gubon ako, para magnubo ako. Yung mati siyempre politiko ako, gidlagan ko kunsyal mo. Gusto nila gubon kaya hindi sila gusto nga mag number 1 o hindi sila gusto nga makasulod sa top 12. Kaya ang gusto nila nga mag number 1, ang bata sang inang palautang nga tatay ni Batuan nga amo na siya ang bata man ni Dapuga King nga pitla bla nang hindi kabalo maghambal mga ka-K5. So ina sila tanan-tanan mga ka-K5 nag-budget gid para sa sining istasyon nga ini nga bayaran o grupo nila na balaan ko na kay nagmeeting sila na nagligad nga simana nga ang target nila ako mong kuno abi makuan sila matira sila sang kaso nga gin-file sila sang nagligat to parte sa DepEd pagkatapos nga file kaso ang ilang nga target dayon imaniobra nila dayon para nga maglapos sa akon kay balaan nila nga way naman sila sang ikomentaryo sa akon kay mga ti dugay-dugay na to natabo nagliligad pa to nga mga kinasuhay namon nga nagkala-dismiss para lang bala nga makuha nila maangot nila blang iyang isyo balaan tanan ng mga utok na tanan-tanan sa sini mga tao mga ka-K5 nga mga hisaon. Way sila kabalo nga bisan hindi ko magdaog way ko na hadlok. Bisan hindi ko magdaog bisan pagtapos eleksyon ko hindi ko magdaog way ko na hadlok ka. Kag hindi ko ya maghibi pero sa inyo. Nga pa matyagan nyo. Gusto nyo kamo na ya pirmi kilalahon. Hindi bla. Way ko ya hadlok mapirdi ang akon malangya, ngakon hindi, ngakon manamitan ang tao sa inyo komentaryo sa akon kag magpati sila sa inyo. Ano gid? Hindi bala? Balaan ko mga tinlo konsensya ko, hindi bala? Ay kaso sa akon na tuduhin nyo ng wakal, dahil tuduhin yung bakol na may 3 pa kamukabulan nga balbalon tudo-tudo sa akon para maguba ngalan ko. Okay lang, don't you worry. Mga ka-K5. Kaya ang mga ginpangbayad sa inyo, ginakaon nyo, madunlan makamugyapo na pila kadlaw mapatay kamo, hindi man madala na sa kabuhi nyo. Hindi man dala sa lulubngan yung maging pangbayad sa inyo, ni Mayor. Mayor Koridor. Mayor Koridor. Or Mayor di Mayores sang mga kwan sang silda. Hay, sugid-sugid lang. Wala, sige. Kwan na ta, masaot na ta. Ready na. Paira. Disco ta na yun. Babae na sila. Hindi na mga salapakon. Sapakon mo na karon. Mga ka-K5, parehos ka mo nga mga tingkuling utok. Lebla K500. Ready. Pa!
pagdugangan kay amula na, pabalhas lang Okay, 500, pabalhas lang. Wala tawa vlog tang ko kahining binalhas man tay. Okay. Ayos. So, sige. Sa ato sini nga pagpangalagan mga ka-K5. Antes kita maghatag sang komersyal, balikon ta nato sini nga patrol. Upo na kita sa kay ka-K5 Kim Kaluyo. Ini may kang tanan mga ka-K5 sa sining follow-up sa hold-up incident. Nagluntad dito sa may area sang Banwa sang Santa Barbara. Karang tupad niya karon ang biktima mga ka-K5. Interview naton live. Dito sa ato sining pagpangalagan. K5 Kim sa report standby. K5 News FM. Kampiyon report. K5 Kim. Ka-K5 John sa bahay nga pala naglaing dito pamatyag sang biktima sa hold-up incident na tukar high blood ya Ka-K5 John. Amo na nga nagpauli na lang. Kaya actually ang biktima naton to taga San Isidro padra sa Miharo Ka-K5 John. Taga diri pagli sa Haro ni. Pero nagabaligya, alam siya sa herbal. Dara sa may lain-lain nga mga area, diri sa may Iloilo province, kag sa may Iloilo City, Ka-K5 John. Barang plastada, ang herbal nga ni, ilaman ni personal nga baligya Ka-K5 John. Bariga, labi, makakuha sila sa herbal sa kilala nila, patungan na nila sa Nintimos Ka-K5 John. Tapos ilibod. Yes, Ka-K5 John. Ay, okay. Mga herbal nga mga para sa ano na? Mga palanakit, lawas? Mga balanyos, Ka-K5 John. Okay. Mga, usually, lang mga ginabaligya man, ginainom-inom. For example, sa mga kalabanan namin nga market na lang Ka-K5 John, mga tigulang. Okay. Oo. So, sa ila sini nga paglibot-libot, bilog nga probinsya nga nalibot nila. Pero natabuan lang ng pagpang-hold up sa Iara sa may Banwa sa Santa Barbara. Yes, Ka-K5 John. Bali, tawag na kundi ilan sa makalabot Ka-K5 John. Usually, abing nabaligyaan niya, mga tiyanggi o mga pamalay Ka-K5 John. Kundi ilan din siya makalabot, basta masaunado, yabla or ma-familiarize siya ang area, inasulod niya Ka-K5 John. Pero according diri, ang aton sining biktima, no, para sa aton sining mga Ka-K5 nga nagapamati subong, ang ining biktima naton, amo ni si Jimmy Arisgado, 50 anyos, Ka-K5 John, nga residente, no, sa barangay San Isidro Haro. So actually, dra sa kaina no sa may ang natabuan gid siyang sining hold up incident dra sa may barangay Guno Ka-K5 John sa may Banwaya sang Santa Barbara. Bali kaina prior sang sining hold up incident Ka-K5 John, bali nakalibod na siya dira man sa may area o galing kay nagalibot-libot siya liwat sa iban nga mga kaiping nga mga kabarangayan Ka-K5 John. Tapos naglabay siya dira sa may barangay Guno, dumapangihi kag dumagpamos on na Ka-K5 John, nagano siya na, nagsapar siya na isang ilihion niya Ka-K5 John, gaga pramos unon. Ayahay. Tapos? Samtang nagatindog sa Ka-K5 John, kagamo na ara sa may higad, preparar naman sa tani nga magpangihi Ka-K5 John, pag magpamuhin man kun tani no kay kabatyag ng iyang siningatsan, may nagpalapit sa iya nga mga lalaki. Duha ni ka mga lalaki Ka-K5 John nga sakay sa isa ka motorsiklo. Bali ining motorsiklo, ang description is tawag na do color pula, do kuma hindi ya ginabi makaruhan kay during that time mga pasado la sa 6:30, medyo dulom na bala Ka-K5 John, no? So, ang description niya, possibly do mga Rusi, bala ka type Ka-K5 John nga motor. Okay. So, bali nagpalapit sa iya. Pila ka bilog? Duwa ni ka lalaki Ka-K5 John. O galing, kay hindi iya ma-identify gid ang itsura. Kay during that time Ka-K5 John, no, naka-hood, kag nakasuksok ya sang helmet Ka-K5 John kaina sang ginimo ni ang pagpang-hold up. Bali natabo, nagpamangkot kuno sila sa biktima asang certain bala nga barangay. Ang bala, diin ang dining direksyon o kuno diin nga lagyan pakadto sa may barangay to gani kay ina basta mga adjacent barangay sa naman Ka-K5 John. Tapos right after that ginsabat mga Ka-K5 John sang biktima kag didto na no nag-declare sang hold up ang ining mga lalaki o kun ining duha ka lalaki Ka-K5 John. Bali nga tabo sang pag-declare sang hold up may nabatyagan Ka-K5 John nga nagduot na mala nung kutsilyo Ka-K5 John sa iya sining hawak o sa iya kakilid Ka-K5 John. Kag ang isa naman niya ka lalaki nagatutok sa iya sang pusil sa iya tubang Ka-K5 John.
John. Oh, Wala do. yaman ginhatag direkta ang kwarta niya ako nang iyab binta kay K5 John. During amo nga adlaw kag ginambal grabe sang tawag na sa mga suspect kay K5 John. Daladi kwarta lang amon. Amo ginambal sang aton sining nga biktima sang gin confront or gin approach sang sining mga suspetsado. Nag-resist pa ni siya kay K5 John ng biktima naton nga ihatag balang ining mga kwarta ug galing kay syempre ginpulihan na sa bla kay K5 John no, duwa na gatutok na sa iya kilid ang kutsilyo tapos sa atubang niya may gatutok pagid nga pusil no. So amo no nga naagaw ang iya sining nga kwarta kay K5 John nga mga around 20,000 pesos kag wala pa na kontentong suspect naton pati pa mga herbal kay K5 John nga bitbit ya kay inalang ko sila nagpangumpra yung bitbit man sa mga nag-declare sang hold up kay K5 John. Pati herbal gindala? Yes, kay K5 John. Mga kwanto, mga balanyos? Yes, kay K5 John. Si Rayumahon tong kwan ang duwak mga suspect ba si may mga rayuma blato aw? Kasi nangalay ang ilang kamot kay K5 John sa pag-declare sa hold up. Ba sino? Kasi ayawan sila ka uyat sang pusil ka kotilyo ka K5 John. Kasi nangalay ang malay banyusan ta ni karon bay. Ba sino palang alay tiil naton sang hulat sa biktima nga makalabay? Ang lain lang ni kay anong ginadrivean o ginadala nga salakyan sang biktima? Motor man kay K5 John. Motor man, nagamotor man siya. Tapos Yes, ginakarga ya lang ang mga herbalya sa iyang likod nga porsyon. Yes, kay K5 John. So, tapos galibot. Then galibot-libot sa diing gidapit nga barangay no maligwin ang lugar haw? May mga tawag na Black K5 John, do access road ang area. Tapos ang sunod yan na kano is sa barangay Duyan-Duyan, kadong palusot na going to airport K5 John, no? Ano ang area as per description no sa aton sining nga kapulisan sa may Santa Barbara. Pero ang dalan hindi man kwan, ang dalan hindi man rough road. Hindi K5 hindi rough road, simentado man. Pero dulom ang lugar. Mga galabay kag dulom. Laka lang ang galabay pero kag dulom pa. Kag may dumay sa gilid bala do mga tawag na do mga tanom-tanom, mga kilomonan kag K5 John na. Amo na gani nga do confident man siya bala didto nga magpangihi o kun mag pulo pa muson kun dani kag K5 John kay hindi ko na inabot sa gali sang kaiho niya kag sang kapalamusunon niya. Yes, K5 John. Amo to nagdulog sa lugar. Tapos samtang mapuli na siya tani kag K5 John mo after tanito sa pagpamuhin niya kaso kuna dayon mapuli na siya tani sa San Isidro sa Kadimalas masina sang paramusunon niya man. Maria Ihunis ti garapon Santissima kun walto magyamar ang paramusunon niya way gito sa maabtan sa duha ka mga suspect mo. Amo gid ka K5 John pero sa description diri ka K5 John sang kapulisan kag sa tawag na sang biktima sang suspect kamo na nakasuksok sang gray nga jacket ang ining rider ako nang driver ka K5 John pero ang ini naman nga angkas sang hold upper ka K5 John naka-blue naman ni siya nga jacket kay nakasuksok sang helmet no. According diri sa police naton, may plate number siya tuod pero dugin tabunan bala sa K5 John sa something no transparent nga basi laminator kon laminating plastic K5 John or anything makatabon-tabon bala K5 John hindi siya tanto ka klaro kung makitaan mo K5 John do amo man ni ang natabo bala kagabi sa pabiya may tuod nga may plate number pero gintabunan K5 John. I see. Bao nga sa Kadimalason mga klase no matyak ko ano man nakainom siguro sang klinika pa ito fiber nga guluhan para musuno. Amo na gani ka K5 John sa pinakamalas nga pala musunon dito pa siya na hold upan. Na ano man nga sa pagkadamo-damo mo sa mga way sa mangita da may mga sa mga banwa-banwa may mga CR may mga public comfort room gilang drag isa sa mga puong-puong. Garing gayamar gid ka K5 John. Kung sa bagay basta gayamar kung kaisa do hindi mo na punggan mo. Sila malabantad ano ipanguli ito bato na naman. Dahon ka K5 John pwede man mo. Hindi ada lipak. Ano may dala tubig ka K5 John. Tama sa kilala ko niya tuwad anak ulihan talipak. Ay kalain. Katul ka K5 John katul.
May lang gani kay way masagin na sakit kaya no ginkuha lang ang tutukan man sa ginkuha ang kwarta ya nga mga almost 20,000 nga balor sang iya nga binta. Pag ni cellphone niya kaki Cellphone kuha man. Cellphone niya Cellphone. kada nga herbal ya. Ang cellphone ang mga herbal ya. mga type. Yung mga herbalya to mga pila balor pa to sa mga herbalya nga inang ginkuha sa mga suspect. Wala yung padri kaki 5 June mas specify. So probably basi malalakip na ni sa 20,000 pesos kaki 5 June no. Kay na ginatry naton gid nga negotiate kasi ang balyag lain ngin matyag taw kinutdugan niya kaki 5 June. Ay duga tawag na taas dugo ya kaki 5 June makon mo na matabo simo. Tutukan ka sa tubang mo sang pusil tapos batyagan niya pa kaki 5 June do batyagan niya gadang kutsilyo or something patalom sa iyang gilid. Daw nagkuan gid daw nagtuslok sa kilid ya. Yes, kaki 5 June. Ahay. Daw makon mo 50 anyos na garante. Siyempre, medyo medyo may edad-edad na. Pero kung high blood doon ka pati, laban-laban, mayamar gila ng high blood mo eh. Amo gid kaki 5 June. Pero right after ni kuno kaki 5 June, nga makuha na sa mga suspect o kung sa mga hold-upper, diri ang tawag na ang mga kagamitan, pati na ganit mga ID kaki 5 June, kay dala na bala sa wallet, no? Mga lisensya ya dito. Nakuha man to sang hold-upper kaki 5 June, pinagpalagyo ni kuno no sa direksyon sang tawag na duyan-duyan nga way kaki 5 June ang ining mga suspetsado. So karon ginatry dira sang kapulisan nga makabacktrack sang CCTV ug galang kinabudlayan sila kay ang area kaki 5 June is tulaka lang gid balang pamalay kag do ayawan di sila pangita sang CCTV. Kag dulom pa. Dulom yung kaki 5 June. So probably kung may CCTV man to, hindi kan tanto ka klaro blang kaso kaki 5 June. No? Kung may nakatuon gid man o kung may area nga nalabayan kaki 5 June. Pero kung sa mga senaryo abi kaki 5 June nga mga uma-uma na nga area kag mga laktudan nga dalan, wala na abi gawag ginabutangan mo sa mga CCTV. Gani? So ang last chance na lang gid sa mga kapulisan naton, ang sort na lang ni nila ma-check sa mga probably may mga tiyanggi o kung mga balaligyaan nga pwede labyan sa mga suspect para matrace ang kaso kung di ini sila gid man nagdiretso o kung ma-identify bala no sa ang ila sini nga body built kaki 5 June ti ila ni gatani ang ila ni nga herbal sinimtimos lang ikuno man ang patong nila kaki 5 June maalsa sila kuan nila kwaon nila balag or baklo nila patungan abi nila sang 50 sang 20 o kag o kung isa kagato sabi kaki 5 June amo lang nang ginaruling-ruling nila kaki 5 June kay may mga kabataan pamaning biktima kaki 5 June mo nga na personal madigani kay na no nagkanto diri sa may police station. Okay, sige. So kung ano gid man may mga follow-up kita kag basi magnamin ato pamatsyag ya basi pwede ta man sa liwat ma-interview para balaan ta gid. Yes, kaki 5 June dira lang man siya sa may area sang sa San Isidro. Haro. O dira sa may Haro kaki 5 June. So pwede anytime pwede naton dira makulakatuan. Ipapangita ta sa kay barangay kapitan kuan na inang Ronela inang Wanesa. Ang iya pa gani din yung middle name kaki 5 June no kabansag to basi Tagaliyon pa ni gani iya nga middle name kaki 5 June. Kalabanan na mga amo nga mga apelyido Tagaliyon na. Amo na gani kaki 5 June. Susubong, gina-check pa sang police naton kung bala before siya gin hold up gin monitor na sa nga daan parang bala na balaan nga may amo to siya nga kantidad nga bit kaki 5 June nga benta. So according man gani sa biktima kaki 5 June basi bala may nagasulsiding na sa daan sa iya tapos nakakita nga daw abi sa mga binta abi sa mga customerya ag ginspatan kaki 5 June ti amo ni nga serye na no sa mga pagpang-hold up ti kagapon or kagabi lang ni gani kaki 5 June sa pabiya wala pa gani masolve. Subong naman diri naman sa may Santa Barbara ti basi sunod nga adlaw may mga matabo pag diri sa may syudad o kon probinsya sang Iloilo kaki 5 June wala lang kita kabalo kung ano ni ang tawag na tuyo nila sa kwarta kung inugbakal sang glaskuhon nila kung inugbakal sang shabu kaki 5 June. Di laban-laban sang una sang way pa sang una sang si Tatay Digong ang kuan ang presidente kag nauntat ang pagbaligyanay sang illegal nga droga nauntat ang mga adik nagsurrender. Di daway naman sa kita sa may nakabati nga may mga nagapang-hold up ka nagapangawat hindi bla? Amo kaki 5 June kay masige sumugod pa ginawa nila. Balo ka kalabanan sino mo ni ay, no? Makuan sila, mahigop sila na itudo para magbaskog lawas na pag magbaskog bla ila dughan ngayon hindi sila mahadlok. Pagkatapos mangawat. Tiya mo na sa ang kuan mo na sa ang kombinasyon sang
mga tao nga mga tunto. Antes magpangawat, mahigop anay syabo. So para mainugbakal sa syabo, mangawat. No, dapat sa itlog lang ang itlog gahimo manok tapos sa manok gahimo itlog. K5. Oh. So, hindi bla. Amo gid ka K5 John. Higop anay syabo. Pagkatapos higop syabo, pangawat o kung pang-hold up. Pagkatapos pang-hold up, higop na waliwat syabo. O para madula ang ilang ang ilang kulba. O hindi bla? Mo na ka K5 John, may araga ni ka K5 John nga mga nagasabo nga pati gani pamilya nila kawatan nila mo basta lang may mabakal sang illegal nga droga nga makasatisfy sang ilang kinahanglanon. May ara ko sang una nga ubos-ubos na gid ang iyang mga alahas sa mga sang iya nga iloy ginakawat ya ginabaligya ya para ibakal syabo sang uliway nagit sa sang kalawaton ang chinilas nga inang nagabili mga tag 1,000 na bla mga ano ganin nga kuan nga chinilas ng Habayanas no mga muna. Habayanas Islander. Kawat ya kay ginabaligya. Para may nugbakal lang syabo chinilas na ginahan. Lang tawab la anay sa guli ang iban ganito ya pati kaldiron la dala pati kanon bligya. Amo na ka problema kung pananitan nga mag-addict ka basta was nga mag-addict ka na gani why na gid bili ang imo kag why ka na gid imo ya hindi ka na gid mapuslan sina kung sobra ka na addict bla okay 5K sige amo gid kay 5 John besan amo no kasunguna ka palawit kay 5 John kay isog kagid ko na kasuyok mo okay sige tama na kay 5 John i-follow up na ton boss kung may update or kung may mga person of interest na boss pero as of this moment tabi ka kay 5 John clueless pa din kapulisan naton kay wala gid sa mga CCTV wala man sang witness no kay 5 John. Tubong nakapauli naman ang biktima naton kag naka-coordinate naman cooperative man naton sini biktima para at least bala hindi na makabpang biktima liwat ng mga suspect o kung mga hold upper nga to kay 5 John. Ti kung madakpante ti pakituloy naman ni sila kag deny kay 5 John. Pero amo na ang update diri sa may Banwasang Santa Barbara Iloilo o po diri sa patrol si kay 5 Jason Talaron ini naman si kay 5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag karingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Batian mga ka-K5 ang mga balita kag information follow up nagikan sa patrol naton may kang tanan sa sining sa sining natabo nga pagpang-hold up na maliwat dito sa may area sang Banwa sang Santa Barbara mga ka-K5. Sa din nakadali ini sang ayahay nagapaninguha nga pangabuhi sa insakto. Nagatinguha para nga magpangabuhi kag magpangabuhi sa insakto. Gin-hold up ya sa mga tunto. Amo na namitan sa ngaton sini nga mga pila ka mga nagakontra kay Tatay Digong bla. Naghambal sila nga inang ti may extrajudicial killings yung mga EJK mga ka-K5 ti anong gusto nyo amo ni permi ang matabo nga ang mga inosente ka mga nagapangabuhi sa insakto among mabiktima pagkatapos ang mga nagapangbiktima mo ni mga tunto mga adik mga adiktos mga haso ng mga tawo amo na gusto nyo kabay pa nga hindi kag hindi ini matabo sa sini mga tao nga nagapakamalaot sa una sa kay Tatay Digong mga ka-K5 sa mga balita ang inubatan ng builog man nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika Distribayo ang Superfood Supplement na ginhimo sa cold press extra virgin coconut oil kag lakip na sang vitamin D3 nga pareho may maayo nga mga natural antimicrobial properties ilabi na batok sa mga virus kag lakip na sa mga kunano pa nga mga baratian lakip na diri ang dengue mga ka-K5 problema subong dengue do halos damo subong sa ato sini nga probinsya ho kag ini mga ka-K5 no mas mayo gini ang Klinika Distribayo nga dapat naton nga pagaimnon kontra dengue. Ang medium chain triglycerides mga ka-K5 ngalin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sa Distribayo ginahimo ini sang aton nga lawas into monoglyceride isa na diring ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa Distribayo ang ginakonsider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Ginapanami man sa Distribayo pinaagi sa MCT kung ginatawag naton nga medium chain triglycerides ang absorption kag pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Tibalaan nyo naman ako ng vitamin K, hindi ba?
sa ina siya ka fat-soluble vitamin nga nagapugong sa sobrang nga bleeding o pagdugo kung ikaw ang ginadingge. Di na panami man sa hindi tribayo ang absorption sa mineral nga calcium nga nagabulig sa ginatawag naton nga proseso sang platelet aggregation. Ining proseso nga platelet aggregation nga mo man na nagabulig agod nga malikaw ang ato sing lawas sa bleeding kung kita na impekta na sang dengue. So ano panginahulat nyo? Nga ka K5 kontra dengue kontra sa iban nga mga viruses, mga ginatawag naton nga viral and bacterial infections. Mag-inom na kita sang Klinika District Bio. Ang Klinika District Bio nabakal sa tanan nga mga butika nationwide. Mabakal man sa mga pwede ka mo ka-order sa Shopee. And of course, pwede mo makabakal sa tanan nga mga klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy, napamtang sa mga nakalain nga mga lugar sa bilog nga Pilipinas. Ang aton nga oras, alas 11:07. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, kumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na hindi ako ka. Ano? Wala na ba? Tapos ako na. Luha ko. Sabi mo yung pasto. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko kanina kabato na ako na. Tawag ka, happy birthday. Sana malala ko na pasto mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Naging daan din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa.
kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabasko, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Magina pa kayo sa Nagapapatuod lang ini nga bisan sa tatlo palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkato ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako med Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5 Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Utsoy! Hindi ka na maganda sa Lodia! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Kay
Ay, kapang bunyak man ko siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat mga ka-K5 para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Antena noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Hoy! Bugtaw ron, magbararango na kamo! Magpararigos na kamo! May mo ginabat yan nga mo na. Oo. Kaya ko matim na kanina sa kakadlaw lang nga ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa akong nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa News FM, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 5 Night Watch, June Alojado, Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pangaragan. Oras naton karon nakalabor kita sa 18 minutos na kaligad sa alas 11. Check naton ang mga balita na kag information na tipo sa ato sila nga patrol upon sa kay ka-K5 Aaron Lloyd Rifuyo sa mga pila ka mga balita mga ka-K5. Prantes na mga mensahe nagikan na sa aton sini nga mga kwan nga mga viewers, no? Sa kay Jojo Sidano, mayang gabi. Hodlo Montana, good evening. Kay Hazel Mayer, madam, mayang gabi. Ihada, mayang gabi. Yabay lang da sila Maninoy, threat ka lang na sa ila. Ano pa, gaamo na sila. Gani man. Sa kay Rodel A. Islaes, targeton gid kalma lang sira. Sa kay Virgilio Labado, Idol, good evening. Mustang partner mo nga kiwi ba nga wala ka shout out sa akon. Tiambot si mo diay. Pa shout out ka to siya bala kay mo daya. Way na ko daya labot siya. Sa kay Richard Belmonte Larusa, good evening. Ari ka nagali di sa dari inang John. Hidlaw naman kami sa imo ba? Mwa. Listening lang po. Kami diri God bless po. Okay? Dugay na ko di. Actually, sobra na ko di 1 year. No? Sa kay Jimmy Canido, good evening ka K5 Idol John. Armando Baco Guay. Maayong gabi mga ka K5 Sir John. Ready na ko Sir John. Aba, masaot man. Kay Wilbert Libuna, may gabi man. Okay. Sa kay Filomeno Bernada Senior. Lawlaw inyo leader da. Wala gida mayor nyo nga ano man. Ideya o kon programa parte sa droga ay ipabungol haw. Kung pasugiron mo, pasugiron mo. Gapangampanya ko kontra sa illegal nga droga, pero ambot, kaya sta subong, mayor siguro ni ngambal yan eh. Tiara man, gapangampanya, makuno sila sa illegal drugs, ang lain lang da, kay pasibangod nila sa ibang nga tao, nga nagalaptang illegal nga droga sa syudad sa Iloilo, sila ang may hawak sa pulis, sila ang may direct supervision sa pulis, ipasibangod sa ibang nga tao, na ano klase kautok nila, utok laban tingkoy. Pa-shoutout lang ko Sir John sa kay nung Ayan, kag sa kay nung Raver,
Tingson halin sa kay Rodel Islais. Kay Jobert Caraboy na may gabi man, kay Richard S. Pistanyo, ya Idol John, pa shout out sa Team Sulong Gugma, Mangibabaw, Sulong Iloilo. Shout out ko na sa Team Sulong Gugma. Sa kay Jomel Traya, Idol John, good evening, shout out kay Mrs. Sharon Kagtuto Imche. Okay, ayos. Sino pang way kabalita? Subong way pa si way daw. Way pa si okay. Sige. So now na to na mga balita na kag information halin sa iba na to sini nga mga K5 reporters. Check na to una mga balita kag information nagika na sa patrol o sa ato sini nga mga reporters. Una na to mga balita na kag information nagika na sa kay K5 Kim Kaluyo ang CDSA 3 nakakuha sang kampyonato sa elementary level kag para games sa Integrated Meet 2025. Yari mga detalye sang mga balita upod kita kay K5 Kim Kaluyo. K5 Kim Kaluyo sa kampiyon nga report. Standby! K5 News FM Kampiyon Report. Nakuha sa Congressional District Sports Association ng CDSA 3 ang kampyonato sa para games kag elementary level sa nagtakop nga Iloilo School Sports Council Meet 2025 o kung mas kilala bilang Integrated Meet. Sa riin sa para games nakuha sa 3rd District o kung Congressional District 3 ang 27 ka gold, 26 ka silver kag 11 naman ka bronze medals. Samtang sa elementary level ang CDSA 3 ang nakakuha naman sa masunod nga mga medalya. 33 ka mga gold, 29 ka silver, kag 30 naman ka bronze. Samtang pag-abot naman sa secondary level, nakuha naman ini sang CDSA 2 mga ka K5. Kung siriino, nakakuha ini sang 50 tanan ka gold, 53 ka silver, kag 39 tanan ka mga bronze medals. Sa karon ang mga nagdaog sa sining hinampang mga ka-K5 kag ka-K5 John o kon ang manakakuha sa gold medal amo naman ang aton sining mangin pambato sa Western Visayas Regional Athletic Association o kon WIVRA AMI 2025 nga ipatigayon naman sa may probinsya kang Antique sa maabot nga Marso sining nga tuig. Kag gini nga balita ang ginadulong sa inyo sa GTX Coffee Mix nakakapikanan naka-detox ka pa kag ni ka-K5 Ray SPH Umalay nga palangga gid ang banwa sang pototan. Ini si ka-K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag karingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Oras na ton mga ka-K5 nakalabo dita sa 24 minutos na ang nakaligad sa alas 11. Nabatian mga balita kang information nagikan kay K5 Kim Kaluyo nga mga balita nga inyo nabatian ang builog man nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Extend Food Supplement for Men. Ang Extend Food Supplement for Men mga ka-K5 may makakaklab huwas ka nga nagabulig para sa mahatag nga resistensya sa lawas ang ato sining nga mga kauturan. Kag nagabulig ini sa pagpanami sa sirkulasyon sa ato sining nga dugo. Kabangdanan sang manami man nga pag-function sang mga body parts naton katulad sang mayor nga ugat. Ani sa ato sining mga pinalangga nga mga tag para mate. Sa mga kauturan naton nga ilabi na sa mga kalalakinhan nga permi lang nagasaludo sa kay Mrs. Magbato ka na. Anong ibato mo? Inom sang klinika Extend Food Supplement for Men nga sa diin mabakal ini sa tanan nga mga butika malapit sa inyo nga lugar. Kalakip man pwede man mabakal ini sa tanan nga mga klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Sa ato sila nga pagpangaragit sa iluhan nato na iban pa nga mga balita kag information nagikan sa iban pa naton nga mga K5 reporters. Check naman naton balita nagikan kay K5 Jenny Kauyunan nagikan sa Iloilo City Hall na sobra isa kagatos ka mga campaign posters ang nabaklas sang Iloilo City Comelec sa una nga adlaw sang Uplan Baklas. Ahay kaluluoy lang mga taga Comelec no. Nagpinagusto sila isang panapik sa mga hindi insakto nga mga lugar. Mga ka-K5
Yari mga detalye sa mga balita o pagkita kay K5 Kim Kaluyo. K5 Kim sa kampiyon nga report. Stand by! K5 News FM Kampiyon Report. Dali lang. Si K5 Jenny ko yunan galing ma-report siya ni. Ayari mga detalye sa mga balita sa sining nga headlines mga K5. Upod kita kay K5 Jenny Kauyunan. K5 Jenny sa kampiyon nga report. Stand by! K5 News FM Kampiyon Report. Kay K5 June, nagdangat sa masobra isa kagatos ka mga campaign posters ang nabaklas ang Commission on Election Iloilo City sa unang adlaw kay K5 June sing ila pagpatigayon sang oplan baklas sa pagsugod sang national campaign period. Sandi ka K5 June sa datos no sang COMELEC Iloilo City, 113 ang ila nakuha sa pito ka mga distrito sa palibot sang syudad. Poster naman kay K5 June ni Senatorial candidate Camille Villar ang pinakamadamo nga nakumpiskara sa amo nga talatapana. Nahibaluan man kay K5 June nga nagumpisa na subong adlaw Pebrero 11, 2025 ang oplan baklas kag magatapos naman ini sa Mayo 10, 2025 pagkatapos naman sang campaign period. Kagini nga balita ang yadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakapika na nagka-detox ka pa. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon na balita serbisyo publiko. Kagkalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Samtang sa ibang paginaton nga mga balita sa ilo kita sa mga report naman kay informasyon nagikan kay K5 Alex Escalante nagikan sa Provincial Capitol. Kabatuan Vice Mayor Ronelo Caspe wala pa makasabat sa pagsulong sa iya sang isa ka pumuluyo sa opisina niya kag gintawag siya nga wala sang huya kag agi kag animal ay kalainin. Ayari mga balita kay informasyon, mga detalye sang mga balita. Kung kita kay K5 Alex Escalante. K5 Alex sa kampiyon nga report. Stand by! K5 News FM Kampiyon Report. Nagapabilin nga tikom ang bibig ni Kabatuan Vice Mayor Ronilo Caspe matapos nga sulong ini sa iya opisina sa ginkilala kay Marife Kabukos bangod sa ginapahayag pagpangkuwari sa ila pribado nga duta. Sa Facebook Live ni Kabukos makita nga ginsulod sining opisina sang Vice Alcalde ang tani nga komprontahon apang staff lang sini ang naabtan sang babayi. Mabatian naman sa mga video nga gintawag sini nga wala huya ang agi kag animal ang Vice Alcalde kag ginapasuni pa nga ining nagpalipong-lipong sa simbahan. Sa subong ginatinghuan sang K5 News FM Iloilo team nga malabot ang Vice Alcalde paagi sa padala sa iyang mensahe agud nga maka-interview kag makakuha sa iyang bahin kag reaksyon angot sa insidente o kon sa natabo. Ang ini nga balita ang nadulong sa inyo sa Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga sa langgid makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection. Ini si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Nabatian mga K5 report kay informasyon nagikan na kay K5 Alex Escalante. Nakadala sa aton oras mga K5 29 minutos na nakarigad sa alas 11. Ang mga balita ngayon nabatian ng builog man nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakaka-cafe ka na, naka-detox ka pa. Sa mga kauturan natin hindi mabuhi kung wala kape ang kabuhi nyo. Hindi mo kape adlaw nyo, hindi ka mong buhi. Mag-cafe naman lang kamo nga acidic. Mag-cafe naman lang kamo dira nga puno sang caffeine. Mag-cafe naman lang kamo dira sa puno sang kalamay. Na makatugas ang diabetes kay iban pagin klase sa mga baratian. Acid kay iban pa. Aring cafe nga healthy mga K5 o Klinika DTX Coffee Mix. May chia seeds extract powder, may ampalaya extract powder, kag may ara pagin nga sugar cane extract powder. Gabulig ini para sa pag-detox sa atong lawas bon kay puno ini sang antioxidant para mag-detox sa atong silang lawas wala labot sina. Gabulig ini para sa pagpanami sang pagpamuhin pinagi sa pag gamit mga K5 no sang sining Klinika DTX Coffee Mix. May problema ka sa constipation. Gamit mga K5 sang Klinika DTX Coffee Mix. Kay naga-cafe ka na, naga-detox siya pa, naga-sexy ka pa, kag naganami pang imo siling nga pagpamuhin.
Klinika DTX Coffee Mix, produkto sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Ni Dr. Miloy mabakal sa tanan nga mga butika nationwide. Kay sa tanan man nga mga Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Dr. Miloy. Damo sa mga kauturan naton nga mga nagapangayo radyo kay gusto na mamati adlaw-adlaw sa K5 News FM para madakpan sila sa inang sulit nga mga kwan nga mga listeners pag mabatyagan ka mga ini sila madakpan nga nagapamati gidalo sa daw-adlaw kag way untat-untat nga pagpamati may tsansa nga makadaog sang isa ka box nga Klinika DTX Coffee Mix. Ay, ano pa inahulat nyo? Mati na. Mga kakifan. Ang aton nga oras, alas 11:31. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Atid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager. Para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated. Para sa kampyong estasyon, K5 News FM.
Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo, para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force, coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome to each and every one of you. At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities. Top of the stars, never thought we'd ever get this far. We live for moments like this, we come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this, we come alive in moments like this. Every end of the year, I am really making a tremendous effort in gathering all of you under one roof, because I want to see how my people grow over the years, how we fared in life, and how my family expanded. I can't take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for
FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulot. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pangalagad. Oras naton karon nakalabot kita sa 41 minutos nakaligad sa alas 11. Ginatamyaw naton sa may gabi si Mermer niya pa shout out yun si kay Merle Bustillo. Shout out man kay Dilia FL. Break in kamo ni kay kaisa ginatiraya kahaw. Babay na break in man. Dugay na, way bagay mo kabalo yan. Ariman nga. Kala mo na ganyan, hindi ko mag-upod, tamaran ko. Okay, sige Hindi man na kami best friend. Nagupdanay mo lang kami niya sa politika. Okay? So, way nakakahulugan nga best friend kami kag miguhay kami turutudo Sino nga tao mag-amigo siya magamon na batasan niya man. Okay? Wala, sige, diri kita sa mga pila na ka mga detalye sa mga balita o kita sa patrol. Kung kita kay K5 Aaron Lloyd Rifoy. K5 Aaron sa Kampiyon nga report. Stand by! K5 News FM, Kampiyon Report. K5 John, arestado ang unang mainit-init nga balita regarding diri sa gubernatorial aspirant or nagapapili bilang gobernador sa probinsya sang Guimaras ka K5 John. Sa diin, bari apat ni sila ang natigayon nga naaresto sa pinagi sa entrapment operation. Naaresto diri ang maning nagapapili ang kilala kay Maggie Katso, ERC, si Cayetano Lial, Ihalago, sa kaso nga swindling. Duwa ni sila ang sa swindling sa Republic Act or sa swindling ka K5 John. Kag diri ang iban pagid ang may kaso naman sa pagpangkatubang sa Republic Act 10951 sa amuning duha ka mga personnel sa Philippine Coast Guard, naging kilala sanday Marwin Parpan Ibalanay, kag Rico Mailan I Romano, ka K5 John. Na based diri sa initial nga information natigayon ining entrapment operation pasado alas 4 kay nasa ngapon subong adlaw Pebrero 11. Kadra na consummate ining transaksyon dra sa may barangay Sabang, Sibuna, Guimaras. Based rin sa impormasyon sa K5 John, ining si Maggie Katso nag-edad sa 65 anyos, 48 anyos naman si Cayetano Lial, kag si Katso ni taga sa may barangay Sabang, kag si Cayetano Lial sa may residente sa barangay Misi Lambunaw. Samtang ang PCG personnel nga si Parpan Sine, 41 anyos ang barangay S Central, Dipolog City, kag si Rico Mailania, 27 anyos, residente naman sang Sandulot, Siato, Negros Oriental, ka K5 June. Base diri sa information pa, ang RSOG 6 kopod ang Office of Special Envoy on Transactional Crime o kanang OSETC, CIDG, AOCU, Guimaras Provincial Intelligence Unit, kag Sibunag Municipal Police Station nag-conduct sa entrapment operation. Pagamo ni nagresulta sa pagka-aresto nila sa duha ka mga suspect, amo rin si Katso kag si Cayetano Lial sa swindling. Kung saan matapos ko nung ang isa ka confidential agent upod sang police arresting officer na handed over ang 400,000 pesos na transaksyon niya kwarta sa mga suspect. Kagduha naman niya ka PCG personnel ang nakumpiskaran sang duha ka units sang .45 caliber pistol nga may mga ammunition ka K5 John. Kung sa na recover diri ang 400,000 pesos nga mga budol money including ang 500 peso bill nga may subscribe mark money. Na-recover ang isa ka unit sang arms core caliber 45 pistol. May loaded sang isa ka magazine kag may 7 ka mga live ammunition. Siyam pa ka pilog nga bala naman sa 9mm
isa ka unit sang 199 with serial number ka K5 zone, isa ka magazine nga loaded man sa 7 ka live ammunition sa K5 zone. Sa diin na recover pagid ang 2 ka holsters kag may 2 pagid ka cellphones ka K5 zone. Amo na yung ka K5 zone regarding sa dako sini nga balita, gintinguan naton yung mag-contact sa Public Information Officer kay Lieutenant Colonel Solis sa Police Regional Office 6, pero medyo limited pa man lang ang iyang information nga nakamtan tungkol sa sining pagka-aresto sa nagapapiling nga gobernador sa K5 zone. Okay. Ang kaso ng swindling? Yes, swindling ka K5 zone. Ano ang ilang transaksyon nanay kuno haw? Amo na ka K5 zone kay may padala sa aton information which is among spot report sa K5 zone, pero medyo limited man ang narrative sang insidente dere. Wala ma-state kung kung paano ba ka K5 zone natabo between sa kay Katso kay sa mapopdanan niya kag sa side sang aton otoridad kung paano balagin conduct ining entrapment operation sa K5 zone. So amo ni bantayan ta ka K5 zone kay ginakatingwa naton yung makakuha sang matulid pagid niya mga information sa kung paano ginigin conduct nga operation sang kapulisan. May pila to nga involved nga kwarta, 400,000? Yes, 400,000 pesos. Okay. So in fairness no, sa kay Maggie Katso nga nagapadalagan sa pagkagobernador sa may probinsya sang Guimaras, kung makuha taman ang side niya kag sa sining mga miyembro sang 2 ka mga miyembro sang Coast Guard niyo nga nadakpan man, parang balanta ko nanugid ang pinaka-transaksyon diri sa entrapment ni kay manti daw medyo kulang-kulang man ang ang detalye sang balitang ini sa entrapment operation ngini, basta swindling ang nakabutang diri nga kaso. Mamay nga swindling bo silingon pagpanginto hindi ba? Yes, ka K5 zone. Okay. Sige, K5 zone mantayan kay gina-follow up naton subong inang regarding sa entrapment operation. Pero sa ilo kita sa ibang tapagid mga balita ka K5 zone regarding sa gingkadak nga naon tani isa ka bisikleta ka K5 zone ang gingkawat dra sa may area sa city proper kahapon sa gabi or nasa isang kahapon sa gabi Pebrero 10. Sa diin ang nagapanagiya or ang nagagamit amo si Justin Salinas sa first year ka criminology student K5 zone suno sa iya kahapon gin park niya ni mga alas 4 ang iyang bike sa Guasang Borutuan kay night class student ini siya or night class ang ginpili niya bilang sa isang niya klase kag pagwa niya kay buhi niya mga pasado alas 6 natukiban niya nga wala na ang iyang bisikleta. Karon girayon niya gin-report ini sa otoridad kag sa bulig man sang iyang abyan nga si Gerson Concepcion daw isa kuno ka oras ang makalipas pa ang ginkawat ang bisikleta kag nakita niya sa Facebook nga naka-post na or nakabutang na nga for sale sa balor nga 4,500 pesos. So na pa diri gen contact sini kag kuno abi baklon bala ka K5 zone tubtob nga nagtugda ang lalaki nga nag-post ni nga mag-meet up sa Molo Plaza kung saan malapit lamang diri ang police station. Gen kompronta ni Concepcion ang lalaki kag panginwala ang akusasyon kay nagpahayag pa ng K5 zone nga ang sticker sa bisikleta ang gin-order lang ni kuno sini sa online rason nga nagmatch sa bisikleta ni Salinas. Karon gindala ni sila kahapon sa may police station kay tigid na giimbestigaran sa kapulisan kag nagadepende pa ni kay Salinas kung magapasaka sa sang kaso ka K5 zone. Sa piyak nga bahin regarding ni sa gin-conduct diri nga drug bypass operation sa Iloilo City Police Station 10 diri sa may barangay Bakhaw, Mandurriao kay nasang hapon Pebrero 11. Ang subject ay kilala kay Jesse Rojas, 67 anyos, residente sa barangay NH Del Pilar, Haro. So kay Police Lieutenant Cos Victor Marco Jr., Deputy Station Commander sa Police Station 10, nabaklan si Rojas ang isa ka plastic sa ginapatian sa buo gamit ang 7,000 pesos nga bypass money. Na-recover sa posisyon ang anong pagid ka plastic sa ginapatian droga nagabugat sang 5 ka gramo nga may 34,000 pesos nga market value. Ginpayag pa sila nga sulod na sa 2 ka semana ang monitoring kay Rojas tubtob na dakpan kag nahibaloan sa nasambit lang
nga barangay nagakuha sa supply kag kun kaysa nagabaligya man ni sa ilang lugar kay K5 Zone dira sa may MH Del Pilar kay K5 Zone. Base naman kay Rojas nga tingnan na panginwala niya nga nagabaligya sa sang droga pero aminado nga nagagamit bangod sa impluwensya sang iyang grupo sa K5 Zone. Karon si Rojas nakaunong na sa police station kay nagapangatubang sang kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. K5 Zone, kagamuyan to nga mga balita natin nga nakuha subong adlaw, kagbantayan pagid kahit di maginakamang kita subong sa K5 Zone, abangan ng sa aton yung tigpanamati nga i-post lang sa aton nga official Facebook page sa K5 Zone. Kagini nga mga balita nga nagbanggit sang Kalwan, sang DTX Coffee Mix, may kape ka na naka-detox gapakan ni K5 Ray SPA Umalay nga parang kagina pabuluyo sa Banwa sa Pototan. Ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita. Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. K5 Night Watch, June News FM, Kampiyon Report. K5 Night Watch, June Alojado Kapulo. K5 Night Watch. Mga ka-K5, nabatian ng report kag informasyon nagikan kay ka-K5 Aaron Lloyd Refollo. Kadala sa aton oras mga ka-K5. 52 minutos na nakaligad sa alas 11. Sa ato sini nga pagpangalagad, no? Ginakwanta lang, no? Ginatamyaw na to ng iban pa nato sini nga mga followers, iban pa nato sini nga mga tagpalamati nga pamati na diri sa ato sini nga pagpangalagad sa kay Ruby D. Villamusada mayong gabigid kag subong man sa kay sino pa kay Merly Bustilio sa kay Richard S. Pistanyo nya idol John pa shoutout sa team Sulong Gugma mangibabaw ang Sulong Iloilo. Okay, kay John Paul Dizon da may gabi lang. Idol yon kay Langga Kim. Okay, watching here at the municipality of Dao Capiz. Okay, sa kay Rodel Isda may gabi man kag sa iba pa nato sini nga mga followers nga nagpamati man diri sa ato sini nga pagpangalagad. Daw lang ala na chimpo ta mga ka-K5 na timing gid K5 Andre lang na. Sige tayo makita buwas mga ka-K5 diri sa ato sila nga pagpangaragad sa K5 Night Watch. Sa ngalan sa bilog nga puwersa sang K5 News FM Iloilo, ako naman yung ka-K5 June Alojado Kapulot para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM.